Pagpanubos sang quarantine status sa syudad, hindi mapasiguro bangod sa mataas nga healthcare utilization rate. Nakigsapol si Mayor Jerry Treñas sa mga hospital director sa syudad kaupod si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kag Department of Health Undersecretary Leopoldo Vega agod istoryahan ang pagpanghanda sa tion magtaas ang COVID-19 case sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Inabangod sa subong, nagapabilin sa high-risk level ang healthcare utilization rate sa Iloilo City. We will wait for the quarantine classification that will be given to us after 7th. We met together with the Office of Secretary Galvez and Yusek Vega sang DOH together sa ospital, no, because we are preparing just in case there will be an overflow of patients coming from the other provinces, considering that some of the provinces are facing a surge here in Panay. Sa datos ng Department of Health Region 6 sang Agosto 1, sila ang nakarecord sang 81% utilization sang COVID-19 ward, 78% rate naman sa mga isolation bed, samtang yara sa critical level nga 100% ang ICU bed utilization sa mga ospital sa syudad sang Iloilo. Rason nga hindi mapasiguro sang alkalde nga mapanubo ang quarantine status sa syudad. I don't really know, no, because while our cases are going down, the health facility utilization rate is still high. Gasaka kita sa 96%, no, if I'm not mistaken, because 60% or 70% of the patients come from the province of Iloilo and other provinces. So I don't really know. I do not know how the National IATF will look at this. Matandaan nga napaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang syudad tubtob Agosto 7, kagang hospital utilization rate, isa ka importante nga basehan sa pagpatuman sa quarantine classification sa isa ka lugar. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Masobra 90,000 ka doses ang COVID-19 vaccine ang ginapaabot sa syudad sang Iloilo. Apisar nga napaidalom ang Iloilo City sa hard lockdown, humalin sang Agosto 3 tubtub 7, wala untat ang vaccine rollout sa syudad. Kahapon, nagabot na ang 5,000 doses sang AstraZeneca vaccine nga gindonate sang Lopez Group and First Philippine Holdings Incorporated gikan sa Manila. Dako ang pagpasalamat sang alkalde sa duga nga supply sang bakuna nga ginpadala sang pribado nga sektor para sa Iloilo City. May ginapaabot man nga 45,000 doses sang Sinovac vaccine kag 50,000 doses sang Moderna gikan sa national government. We are ramping up the vaccination. I am happy to announce that this morning we received from the Lopez Group, First Philippine Holdings, 5,000 doses of AstraZeneca. Ara na sa aton facilities. Nag-abot pa gid another 45,000 nga Sinovac. Gina-istoryata na ang DOH kung ano na, first dose, second dose, or first dose lang tanan, no? Ginpahanumdum naman sang alkalde sa publiko nga libre ang COVID-19 vaccine sa syudad. Ang kinahanglan lang nga himuon sang luyag magpabakuna, amo ang magpa-pre-register, agud mangin masulhay kag madasig ang proseso nga agyan sa vaccination site. Ang pre-registration ang yara sa mga barangay hall, Festive Walk, SM City, kag Robinson's Mall. Mayara man sa mga Globe Kiosk sa Haro, kag atubang sang Sunburst Park. Ay, libre. Why not bayad? We are doing this for our people. We are getting all the vaccines from the national government. And may mga donations kita, lin kay Ricky Rason, kag More Power, kag kay Mr. Lopez, kag First Philippine Holdings. And may araman tangagin bakal nga AstraZeneca, pero tanan ni libre.
Sa Agosto 3 nga listahan sang Iloilo City Health Office, may 160,922 ukon masobra 30% sang target population nga 525,000 ang nakapabakuna na sang first dose. 111,295 ukon masobra 21% naman ang fully vaccinated na. Para sa alkalde, bakuna ang solusyon kontra COVID-19. Sa datos ng City Epidemiology and Surveillance Unit, humalin sang Enero 1 tubtob Hulyo 31 sini nga tuig. Nagdangat na sa 8,742 ang total confirmed cases sang COVID-19 sa Iloilo City. 7,289 o kung 83% ang naka-recover. 1,222 o kung 14% ang active cases. Kag 231 o kung 3% diri ang mga nagtaliwan. Mas nubo na ini kung ipaanggid sa COVID-19 confirmed cases sa kapareho nga period sa nakaligad nga tuig. Kung sa diin, 13,782 ang total confirmed cases kag 383 ang napatay. Ang distrito sang Haro amo ang may pinakamadamo nga local cases halin Enero 1 tubtob Hulyo 31 sini nga tuig nga nagdangat sa 2,816. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga festivals kag matahom nga mga lugar sa syudad sang Iloilo ang sentro sang wall painting sa dalayunan Home for Boys. Mga festivals kag matahom nga lugar sa syudad sang Iloilo. Ini ang sentro sang wall painting nga makitaan sa sulod sang dalayunan Home for Boys. Bangod sang malawig nga lockdown kag wala sang makabisita sa ila, nagdulot ini sang hindi maayo nga epekto sa mga kabataan sa dalayunan. Gani naisipan sang tagdumalahan ang pagdihon sang programa nga makahatag sang impormasyon sa mga kabataan. Ang mga bata nakita namon nga mahilig sila sa wall painting, no? It's not wall painting daw nga colorful kag daw may meaning, kundi bisan ano-ano lang ginasulat nila sa walls ng ila rooms. Hindi ginami man bala nga daw mo nang ilang ga-wake up sila sa muna, gatulog sila sa mga hindi nami nga mga paintings nga ila-ila lang himo sa ila rooms. That's why natawag ini na conceptualize nga why not make dalayunan colorful and happy. 21 ang mga pamatanon sa dalayunan, kag 17 nga nagapangatubang sang nagkalain-lain nga kaso ang nag-upod sa Therapeutic Art Project nga ini. Ang ila mentor amo si Jail Officer 2 Noneto de Misana. Ang main purpose ni ma'am nga therapeutic art program sa mga bata diri sa dalayunan nga ma-divert ang ilang boredom diri sa sulod kag depression nga instead nga hindi na sila masubuan or mahidlaw sila sa ilang mga pamilya, amon gingamit nga isa ka initiative. Acrylic nga water-based paint ang gingamit sa mga kabataan sa pagpinta. Subong, makita na ang ilang matahom nga obra maestra. Nakita sang tagdumalahan dako ang ginbag-o sa pananawan sa kabuhi sa mga pamatanon bangod sini nga proyekto. Nakita gid namon ang kung paano ang ilang positive outlook in life. Through this painting, nalipatan nilang ilang mga traumatic experience sa ilang mga kaso. Traumatic experience sang natabo sa ila. Paagi sini nga painting, focus sila. Nangin masadya ang ila kabuhi. Every day they wake up nga looking forward for a bright day. Bright outlook in life. Kag ang mga depression, psychological nga effect, stress sa ila life, nagbag-ugid, naglain ang ilang mga outlook sa ila kabuhi. Before, ang ginapanumdum nila kung paano sila kaplagyo sa dalayunan mo sa muna. But now, ginlantaw na nila ang mga brush and paint nga kabalo na sila, natudloan sila sa aton artist nga even ang mixing sa mga colors, kabalo na sila. And gambal sila, pagwa nila sa dalayunan,
pwede na sila maka-earn income through painting. Gimpasalamatan sang tagdumalahan ng alkalde sa suporta nga ginahatag sini. I would like to thank our dear Mayor Jerry P. Treñas for all the support and love to our children in conflict with the law here in Dalayunan. Grabe gid ang iya support despite this pandemic, even to the families of our children here in the center. Kay tanan-tanan nga benepisyo nga mahatag sang syudad, ginahatag man sa ila mga parents outside. Kag diri sa sulod, aside from Mayor Treñas, si Ma'am Rosalie Treñas, as the founder of Dalayunan, is very supportive and always praying that these children will be safe diri sa amon nga pag-inakop sa ila. Thank you so much sa inyong support. Kaya without your support, wala gid kami sang mahimo diri sa Dalayunan. God bless Iloilo City. Magluwas sa wall painting, may recycle art program man ang Dalayunan sa diin ginagamit nga material ang mga basura. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.